Sa number 3 Rosario Street sa Bacolod, siradaan, rerouting, ipatuman. Temporaryong hindi pagpalabyan ang porsyon sa Dalan sa Rosario Araneta pagkadto sa Rosario San Juan, sumugod sini nga Lunes ng gabi bangod sa ipatuman nga pagkaayos ang dalan. Nag-aabiso ang Bacolod City Transport and Traffic Management Department o kung BTTMD sa mga motorista nga kung mahimo likawan anay ang paglabay sa sini nga dalan agud makalikaw man sa pagbuot sang salakyan. Ginsilin ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga subong adlaw magisugod ang pag-construct sa dalan kag magalawig ini sang 6 ka bulan. Dugang niya, ini ang isa sa pinakaguba nga dalan sa syudad kag may pila na kadekada nga wala makaayo. Ginatinguhaan pa sang BTTMD nga mapangitaan sa paagi ang paglabay sa mga salakyan sa area. Ilabi na ang mga public utility jeepneys nga may ruta nga Punta Taytay Central Market. Sa karon may ginpagwa na nga rerouting scheme ang syudad. Kada alas 6 tubtub las 8 sang aga ang mga jeep nga nagabiyahe Punta Taytay nga nagalabay sa San Juan ang maliko na sa San Sebastian padulong sa Dalan Araneta. Samtang sumugod las 8 sang aga gikan sa San Juan, ma-right turn na sa Rosario Street, left turn sa MV Berweda Street kag balik sa Araneta Avenue. Ginabisuhan man ang mga truck nga ginadumilian anay ang paglabay sa Dalan Araneta. Sa karon padayon pa nga ginamapping sa BTTMD ang area agud makapatuman sa mas matawhay nga rerouting scheme sa mga motorista. Rosario Street, no? Muna siyang diri sa may kilid sang DepEd evangelical nga area. Kung na taon mo isa sa pinakaguba nga dalan diri sa downtown. So nag-start conference last week and then we'll start the construction. Ang target sini nga matapos 6 months. But ang rerouting nga ginhimo is para maka-start sila gilayon. But may mga changes na sila nga himuon para mapadasig lang ang project. Anong coverage ng project? Dalan lang gid. Dalan lang gid na siya. Dalan lang gid na siya. Kami drainage sa mga day. So this is along Rosario Street. No? Then ang isa mayara man nag-start naman diri sa Magsaysay, lapit sa may police headquarters ba nang sa may traffic lights lang area kay guba na gid na kayo. So mo siya duwa.